Supply sang isda sa riyon supisyente apang pagpangisda gamit ang hulbot-hulbot nagapadayon. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagapadayon ng ilegal nga pagpangisda nga ginatawag hulbot-hulbot. Ang iri nga sahay isang pagpangisda ang nagagamit sang manipis nga sahay isang lambat sang damlag lang. 20 ka mga persona nga nadakpan nga ilegal nga nagpangisda sa Banwa sang istansya. Halimpas ang una, ginadumilian ang ini nga sahay isang pagpangisda tungod man nga nagakaulamid pati mga magagmay nga isda nga hindi pa kuntani pwede dakpon. So kaniban na siya bang lima mga ulbot-ulbot? Bawal na siya nga parati sa mga isda ka Pilipinas, bawal na siya. Sa Carlos naman, duha ka mga manugpangisda ang nakuhaan sa humay dynamite kag blasting cup. Samtang, sa impormasyon sa beef farm, mas nako ginakuha nga isda kumpara sa ginakonsumo sa mga pambuluyo sa riyon. Amo kun nga bisan pa close season, 14% nga sobra sa gihapon ng isda nga sarang masupply sa mga konsumidor. Sunod sa beef farm, dako ang bulig sang pagban sa paghulik sang tanan nga sahay sang sardinas kag makirel. With the management, with the effort we have, naka-recover. Even the commercial sector was saying to us na damo ang isda subong. Apis sa close season, madamo sang iban pangasay sang isda ang makuha sa Visayan Sea gani hindi pa kulangon ang supply sang isda. Aminado man ang beef farm nga may pila pa ka mga nagapadayon sa ilegal nga pagpangisda. Apang! Although may ara pa iba nga pasaway, but nakita naman ang like sang unang ang awareness lain na. Sunod sa beef farm kung mga irresponsable ang mga manugpangisda, mas manami pagid ang produksyon sang isda sa riyon. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.